Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Maayong hapon sa aton pinalangga nga mga tagpalamati. Yes, welcome sa Wednesday nga edisyon sang programa This is My Life. Kamusta kamudra mga ka-action namon? Kamusta ang inyo pagpanyaga? I hope nga ang tanan nakapanyaga na kag of course subong laban sa inyo nagapa hunay-hunay. Sa gihapon, sa sininga hapon, inyo temporaryo nga kaupod o kung makaupod rin sa programa This is My Life, ini naman si Inday Dorel. Temporaryo lang kita nga talos kay Tita Wilma and of course kay Inday Ann. Okay, so sige sa mga subong adlaw July 7, 2021, so 7/7. Sa mga naga-add to cart da, hinahinay lang ha. Kadamo sang sale daan subong. Kay basi bala malingaw sa pag add to cart. Kagiyawan kita pamayad mag-abot. Pero anyway, okay lang man na ya. Basta may budget ka, wala ginaya problem. So sige, sa tanan nga nagapamati via Facebook Live, mayong hapon sa inyo. And of course, sa nagapamati man sa radio, mayong hapon. Kag sa mga nagapamangkot, kaya may nag-chat sa akon, wala ako no Facebook Live. Live kita sa This is My Life nga Facebook page. So, i-check nyo dara, i-search nyo dara ang This is My Life. Makita nyo ang profile photo si Tita Wilma Sugaton. So, dara makita nyo ang live program subong. Okay, so sige. Kaya nag-chat sa akon si Christine. Namangkot siya. Okay, kasi niman nga kahaponanon, check to. Naglakwid ang atong ni Dilaw. Anyway, lingawon ko kamo sa gihapon pagi sa pagbasa sa sulat ni ginpadala diri sa aton. Kag sa inyo man nga horoscope of the day, kag sa iga-share ta karon sa FYI segment, ang nasiling ko bala nga nga sahi sa love language, 5 kinds of love language para mahibaluan naton tanan. Of course, I know madamo naman nga kabalo or aware or sining love language primera man nga do bag-o sa ila. Mas na. Okay, so inakaron ha sa aton nga FYI segment. Sige, sa mga wala pa naka-like and follow sa amon official Facebook page, mag-like and follow na kamudra para updated kita sa balita nagakanabo sa aton palibot. I-visit nyo man ang amon nga website sa www.actionradiobacolod.com.ph. Kag ang amon nga YouTube, i-subscribe nyo man YouTube account sa Action Radio Bacolod.
Kay dira makita nyo man ang mga live program sang Action Radio Bacolod. Public Affairs Program. Okay, so sige. Karon lang ko mga greet sang mga ka-action ta nga naga-comment diri sa atong Facebook Live. Para basahon naton ina karon. Okay? So, diri kita anay sa update sa lakat sang panahon sa sini iyang or weather update naton sa sini nga adlaw. Kay diri sa Western Visayas, of course, kalakip na ang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mangin magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan bangod ina sang Intertropical Convergence Zone o kon ITCZ o kag localized thunderstorms. Mahinay tubtob kasarangan nga huyop sang hangin gikan na sidlangan padulong na aminhan na sidlangan ang mabatsyagan subong sa isla sang Negros. Kag aton naman nga baybayon, mangin makanay tubtob kasarangan ang pagbalod. Ang adlaw nagbutlak kay na las 5:28 sang aga kag magatunod karon las 6:10 sang gabi. Okay, kag ang temperature sang isla sang Negros yara sa 24 degrees Celsius tubtob 31 degrees Celsius. So sige kag pila ka mga update man national. Anyway, congratulations gali sa Team Phoenix Suns. Phoenix Suns, daog sila Game 1 sa NBA Finals batok sa Milwaukee Bucks. Congratulations! So, ang Game 2 sa July 9, Friday. 9 a.m. Philippines time. So, sige. Ang pila ka mga update naton nasyonal, mga ka-aksyon, ining report nga nagikan iya sa Philippine Statistics Authority o kon na PSA. Kaya formal na nga butang o kon ginlakip ang coronavirus disease o kon COVID-19 bilang isa sa mga nagatugas ang pinakamadamo nga pagkapatay sa Pilipinas. Ini ang base sa sa Philippine Statistics Authority o kon PSA. Ini bisan pa nga una naging report sang Department of Health nga sadtong Pebrero 2021 nga small fraction of Philippines death lamang ang ginatugas ning COVID-19. Sa pinaka-latest nga update, naglambot na sa 25,296 ang nagkalamatay nga tawo sa COVID-19. Kag ang infected naglambot na sa 1.44 million. Diri lang na iya sa Pilipinas. Pero sa pihak sini, madamo sa gihapon nga iban pang balatian nga nagatuga man sang mas madamo nga pagkapatay sa pungsod sa tong 2020. So bot silingon magluwas sa COVID-19 kadamo sa mga nagkalamatay yarayo nga mga balatian ang ischemic heart disease na record sang 2020 ang nagkalamatay 105,114. Ang neoplasms naman o kon cancer, 66,179. Ang cerebrovascular disease naman, 64,104. Ang diabetes mellitus, 39,720. Ang pneumonia, 34,251. Ang hypertensive disease, 31,610 ang nagkalamatay sa 2020 niya nga record ha.
Kag iban pa nga balatian sa Corazon, naglambot man sa 20,575. Ang chronic lower respiratory infections, 20,553. Kag remainder of diseases of the genitourinary system, 18,483. So sa pagkadamo, 'di ba? Imagine mga ka-aksyon, gani magluwas sa COVID-19 pandemic, talalo pang doon tagid subong nga panahon man ang aton nga ikaing lawas kay man hindi lang COVID-19 ang ginapakigbatuan tadi mo kadamo sang balatian actually nga nagatuhaw. So sa aton mga ka-aksyon, keep keep healthy, eat healthy and live healthy. Okay, so sige. So ina ang update nagikan sa PSA. Kag sa iban nga balita nasyonal, diri kita sa update naman sa gihapon sa Sulu Crush bala mga ka-aksyon. Kay sa pinaka-latest, ang mga bangkay sang mga soldado naton nga mga nagtaliwan, ginpaidalom ini sila sa DNA test. Agod nga makilala kagilayon man sila nga ma-turnover sa ilatag sa kapamilya sa madali nga panahon. Kay suno kay AFP Chief General Cirilito Sobihana, dako nga hangkat sa ila ini bangod kalabanan sa mga nagkalamatay ang beyond recognition o kung hindi na makilalaan pa. Kaya sa karon, nagahulag na ang forensic experts gamit ang dental records sa mga soldado sa diin. 7 na sa 49 nga nagkalamatay nga soldado ang nakilalaan na. Kag ang mga critical naman ang kondisyon, posible isaylo sila sa ibang ospital, agud masiguro man ang ila medical attention sa pilason, agud hindi na madugangan pa ang mga nagkalamatay. Naibaluan nga ining C-130 aircraft ang refurbished aircraft nga ginbakal sang Pilipinas sa Amerika, pinaagi sa US Military Assistance Grant. Okay, so sige. Launa, 55 Action Radio, Philippine Standard Time. So ina nga aton nga pila ka mga update, balita, national mga ka-aksyon. Sa ako naman iya nga pagbalik, pag-istoryahan ta ang aton nga tupiko sa FYI segment. Kag magabasa kita sang sulat ni ginpadala diri subong nga hapon sa programa This Is My Life. Sige! So, antes ako mag-commercial break, diri kita anay sa importante nga pahibalo ni Tita Wilma. Ang aton anay produkto sang Dr. Alfred's ang may Philippine Bifad kag US FDA seal of approval. Buot silingon 100% pure mangosteen natural kag 100% nga organic. Nami inom kamo adlaw-adlaw sige-sige nga pag-inom sining Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Kag magluwas man sina ang isa pagid ang Dr. Alfred's Mangosteen Choco with Stevia para naman sa iton mga kabataan, sa mga senior citizen, para sa pag-alerto sa inyo memorya. Nagapa-sharp na sa inyo sini memorya. Kag syempre man titawe, magluwas man sina ang Dr. Alfred's Mangosteen Choco with Stevia. Let's say may problema kamo sa inyo blood sugar, safe na safe ninyo ina nga imnon. Diba? Wala gid kamo dira iya problema. Nami pag ginasa sa mga babayi bala nga bagong bata, nagapasuso sang ila baby na kay ini iya ang puno-puno sang mga protein, vitamins kag minerals. Natural, wala delikado para sa inyo kay wala ini siya additives, wala man preservatives. Dr. Alfred's Mangosteen Choco with Stevia kag Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea pwede mabakal sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar. Diri man sa amon sa siyudad sang Bacolod. Pwede mabakal sa tanan nga Sincere Drugstore, sa tanan man nga Wakong Chinese Drugstore, kag sa tanan nga The Generics Pharmacy. D3 Bio. Ako si Rosita, kapangluya ang lawas. Nabatian ko sa radyo ang D3 Bio nga makabulig sa pagligon sang kaugatan. Nagtumar ako sa isa ka bulan na batsyagan ko ang epekto nga nagpagsiklawas. D3 Bio. Ang D3. Okay, mayong hapon mga ka-aksyon. Dali lang, sige.
Okay na, Joy? So, sa nagaupod sa aton subong nga hapon, may lang hapon kay Christine Minyes Villalobos kag dra sa barangay Pandaw ng DSB. Dali lang kay dos tamang katunog ang aton monitor. Okay. Kay JR Tingson, mayong hapon, liog ko tamyaw sa Manapla. Kay Lola Sitas Baliwat sa barangay 1, salamat gid. Kay gapamati siya sa dra sa Taytay Rizal. Marilo Kahilig, good morning sa barangay 1A Manapla. Bel Eday, mayong hapon man, tamyaw lang niya. Mga driver sa Kabalagnan Market Gimaras. Uy, good morning dra sa inyo. Good morning. Sorry na, ko sa ERB. Sa Action Balita Morning Edition. Mayong hapon dra sa inyo sa may Kabalagnan. Damo ko da pariente sa Kabalagnan Gimaras. JR Tingson, good afternoon man sa Pamplona family. Sige. Romar Tamayo, dra sa may Hacienda Candaget and Hacienda Caridad Farm. On duty guard, Mr. Tamayo. Romar, kag sa field guard, Mr. Riniel Antaran. Nagaulan-ulan gid. Nagaulan-ulan dra sa inyo. Sige, halong-halong gid. Kay Ma'am Rona Rigida Trava, mayong hapon dra sa may Valladolid. Kay Maninoy Michael June P. Season, mayong hapon sa imo. Kamusta kamo dra? Kay Kagawad Milagros Alit, maayong hapon man. Kay Manang Christy Caripol Tanatan, maayong hapon, nagapamatigid sa aton. Kay Sir Leo Talaban sang La Castellana. Kay dito. Sir Milili Uligo, mayong hapon man. Sige, kay Tita Gamay Kansana, mayong hapon sa imo, Tita. Kay sa tanan nga members ng Energy Fans Club, mayong hapon. Mayong hapon man kay Ronaldin Precioso. Sige, Kay Alex Monteza, of course, ginagreet niya sila ni Ma'am Van, sa Doc Mayo sang Rochester, Minnesota, Mrs. Alvarez sang Barangay Tangub, Miss Jinky De Lagdon sang Phoenix, Arizona, kag sa pamilya De Lagdon, appeal sang Pandanon DSB. Upod ang para sa sang ARB Community and Energy Fans Club. Madamo gid nga salamat. Okay. You're welcome, gid. Sige. Kag mayong hapon man gali kay Sir Awin Torres ang Hinubaan. Nagapamati man siya. See you soon lang da, sir. Kaya nag-a-ask gid siya kung saan malagaw sa Hinubaan. Sige lang, soon. Malagaw kita dra. Okay? So, sige, standby. Mga ka-action. Masusing pinaghahandaan ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito, ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol sa clinical trials. Isa sa mga serye ng ating explainer videos para sa clinical trials, aming ipinaliwanag kung paano nga ba gumagana ang bakuna. Kung di nyo pa ito napapanood, maaari nyo itong panoorin sa link na ito. Ngayon naman, aming ipapaliwanag kung ano ang iba't ibang uri ng bakuna kontra COVID-19. Mayroong iba't ibang uri ng bakuna base sa paraan ng pagbibigay ng proteksyon laban sa sakit na COVID-19. Ang tradisyonal o tinatawag na proven and tested na uri ay ang inactivated vaccine na ginagamit sa bakuna ng polio, hepatitis A at maging sa rabies. Ang bakunang ito ay gawa sa inactivated o patay na kopya ng virus na siyang tutulong sa ating immune system
Okay, las 2:03, Action Radio, Philippine Standard Time. Kag sa nasiling ko na kaina nga sa aton na pagbalik diri sa programa This is My Life. Of course, ang aton nga FYI segment for today, pag-aistoryahan naton mga kaaksyon. Pero, antes na, ginapay balo ko na aton mga kaaksyon nga ang SAP anniversary sang ARB. Malapit na ha, magabalik ina. Sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod Anniversary Special or SAP anniversary sa ARB. So, ini ang tikang ang kabahin ini sa nga pagselebrar man sa ika 52 katuig na nga pagpangalagad sa Action Radio Bacolod. Ang among anniversary sa Agosto 17, 2021 or August 17, 2021. So, ang may ipanagtag ang Action Radio Bacolod sa 500 pesos sa mga avid listeners ng Action Radio Bacolod. So, sa mga nagdaog siniya, sa mga nagliligad, familiar na ini sila yako na ano ini nga programa sa Action Radio. So, sige, ang inyo lang himuon, magpamati lang kamo sa Action Radio, kag malibot-libot ang amon patrol, kung kamo ang timingan nga o kung madakpan nga nagapamati sa ARB, automatic 500 pesos. Nan, sige, pero ang official nga date kung saan mag-aumpisa ang amon nga SAP anniversary sa ARB, wala pa. So, iga-announce namon ina diri. So, standby ka mo mga ka-aksyon. Sige? Kag sa ato na nga FYI segment, sa nasiling ko bala kahapon sa inyo, nga iga-share ko sa inyo ang 5 kinds of love language. Kaya sa isa ka relationship, very important ka nabalaan mo ang love language sa imo partner para at least ang pag-intindihan na ibala paghangpanay sa isa-gisa kaya kabudlay kung hindi wala ka kabalo kung ano ang love language sa imo partner. Amo na kisa ang rason bala nga wala ka mo intindihan ay sige ka mo inaway na naman na siya. So 5 ina siya kabilog mga ka-aksyon. Actually, pwede mo ni siya may baluan ang love language sa imo nga partner kung pwede mo siya panilagan kung ano ang iyang paggawi paabot sa inyong relationship, or may ara na sang exam. Pwede mo na siya test exam gidya test sa Google, i-search nyo lang dra love language nga test o kamo na tas dra nyo mahibaloan. So ang una is words of affirmation. Ang words of affirmation, mga ka-aksyon, example sini is, okay, ilawagong ko anay ang 5 ka mga love language. Amo siya ang words of affirmation, acts of service, receiving gifts, quality time, kag physical touch. So, ang una is ang words of affirmation. Ang words of affirmation, arabalang do appreciate mo sila, like for example, or ginadayaw mo sila, makita mo ba yung partner nga nagasuksok sa nga dress or kung ano man dra polo, hambalo mo siya nga ngayon kagid bala ka nice, bagay na bagay gid sa imo nan, dra naga-boost ang ilang love bank nan kay primary nga terms naman, primary love language na nila ang words of affirmation. Ang mga verbal compliments bala sa ila, like, I love your hair today. Ay, kanamit sa imuluto. Kung ilutuan niya ka, namit gid sa imuluto, bisan hindi namit siya. Pati, joke lang. Meron ibang daan niya nga, tinabala nila words of affirmation. Ang love language ng ila partner, ginahimo nila, kung magkulutuan sila, bisan hindi man namit na lang. Pati. Pero anyway, wala man sa may madula sa imo, di ba? Kung maghambal, kaya nga namit ang pagkaon niya, nga ginluto or gin-prepare para sa imo, di ba? Ang mga muna bilang mga bagay nagapa-boost na sang ilang sana siling na kainado ka love bank. Love bank. Dubdra lang ma-feel nga palangga sila sang ilang partner. And then
next naman is ang ginatawag nga acts of service. Hindi naman yung acts of service, gusto ni nila yung nga do ginaserbisyohan sila. Like for example, timplahan ta ka kape. Gusto mo magkape? Timplahan ta ka kape na nakaama na or lutuan ta ka na. Dra nila yaga ka feel ang ilang ang palangga sila sang isa ka tawo. Ang daw magano ka sa ila offer sang help or kung ano dira, ano nang ginahimo? Mubi ako dabi buligan ta kabenan para sa ila niya. Do ka actions speak louder than words. Okay? Amoy na. And then, next naman mga ka-action is receiving gifts. Next nga love language naton, receiving gifts. Not literally man nga gifts, material things dayon. Pwede man like may nalabyan kada gilakat ka sa dala, may nalabyan kada nga rose, pero make sure mo nga wala tagi ang rose kay kay basically nga iya to sa inyo tupad balay, makita ka sa tupad balay nyo agin galbot mong rose niya, so may inaway pa kamo. Pero wala gid gina-recommend ang pagpanggalbot sa mga bulak sa sa mga park tapagid mga public plaza naton. Siya mo lang ni Bio, nagbakal ka na lang rose, parang wala delikado. Baka ka na lang rose, bisan isa ka bilog, hatag mo sa iya, magkita ka man ka, nothing special man sa sina nga adlaw, like wala lang, normal day lang gid, tapos gaan mo siya sang flower or one piece chocolate, amo na kag dra niya ma-appreciate na amo naman na siya yan. Kag kung may tao nga amo sina nga gina-appreciate ang paghatag sa ila sang bisan mga gamay lang nga bagay, mayara man niya nga hindi na mian mong dapat kabalo ka na. So ina ang receiving gifts ang ilang love language, pero again not necessarily nga material gid. Okay? So next is ang quality time. Ang example naman sa quality time is gusto ni nila yang updanay ka mo, tapos kung updanay ka mo, wala dapat sang cellphone, wala sang TV, o kung ano man da. Quality time gid sa isag-isa. Arab lang ga-communicate gid ka mo sa isag-isa, maayo gid ang inyo nga istoryahanay, hindi nga updanay lang kamo, lagaw ka mo, sige lagaw ta, pero pagkita ay nyo, nagsige lang ka mo cellphone nga duwa, na nakamo na bala, so hindi na sila namian. Okay? So, ang quality time nga ginapangita sang tawo nga ila love language or primary love language is gusto na nila focus ka sa ila. And then, last is ang physical touch. So, ano naman ang physical touch? Hindi mga tao nga ang ila love language, physical touch, gusto naman ni nila nga masami sila nga ginahug or gina-kiss, amo nang ilaya nga gusto. Like akbayan mo sila, kung maglakat ka mo sa dalan, holding hands gid ka mo, nandra nila nagaka-appreciate. Kaya mo ina ang ila nga love language. Okay, so sige, I hope nga may na-learn ka mo mga ka-action, pero butangan tas ang isa lang gid ka example ining 5 ka mga sahi isang love language is for example ang sa coffee coffee. So sa words of affirmation, ang example sa coffee, mambal siya ginpreparahan niya ka coffee, mambal ka nga ay kanamit sa imo coffee. Ano siya. Kung acts of service naman, timplahan ta ka coffee. And then, ang receiving gifts naman, hatagan mo siya sang coffee. Okay? Kag ang quality time, coffee, tanga duha. Do i-invite mo siya, coffee, tanga duha. Kag ang physical touch naman, biuyatan ko ang coffee mo. Sana all. So, mo siya mga ka-action. Okay? Okay. So, sige. Okay, so Action Radio Philippine Standard Time, 2:13 na mga ka-action.
Kaga, ang share ko lang sa inyo subong nga hapon ha. Kay, very important nga mabalaan mo. Ang love language sang imo iya nga partner para maayong inyo nga pag-updanan. Okay? Okay. So, sige. Antes naman ako magbasa sa nga sulat nga ginpadala diri subong nga hapon kay Tita Wilma. Mamyawon tanay ang managapamati sa aton sa Facebook Live. Kay Miss Virgie Olpinda, good PM. Dra sa may Silin Homes, Barangay Estefania. Kag tamyaw kay Roslyn Bison, kag upod mga customer nila ang gapamahaw sa may Calatrava, San Carlos. Salamat, gid. Okay, sige. Kay Sir Noel Amarman, may hapon. Kay Sir Milili Uligo. Kay J. Artingson, sige. You're welcome. Vicente Bayabado Jr. Hambal ni J. Artingson, sana all palangga. Uy, syempre, basta nagpalangga kasang matuod, may balik mo na nga pagpalangga si imo nga matuod-tuod man. Okay, so sige, antes ang pagbasa ko sa sulat sa siniman nga hapon. Dili kita anay sa isa lang ka importante man nga pahibalo ni Tita Wilma. Aton na mga Masusing pinaghahandaan ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito, ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol sa clinical trials. Isa sa mga serye ng ating explainer videos para sa clinical trials, aming ipinaliwanag kung paano nga ba gumagana ang bakuna. Kung di nyo pa ito napapanood, maaari nyo itong panoorin sa link na ito. Ngayon naman, aming ipapaliwanag kung ano ang iba't ibang uri ng bakuna kontra COVID-19. Mayroong iba't ibang uri ng bakuna base sa... Las 2:15 Action Radio Philippine Standard Time. Kasta pagbasa na sa nga sulat sa sininga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, Mayong hapon, Tita Wilma, kag sa tanan nga nagapamati programa This is My Life. Tita, tawagan lang ako, singalan nga Cecil, 24 anyos. Tita, nakaibalogid ako nga grabe ang pagpalangga sang akon nga bana sa akon nga si Mark. Kung nakahibalo ako, nga grabe gid ang pagpalangga sa akon ni Mark. Kag nagaplano na kami nga magpakasal. Pero may panghitabo nga hindi manami. Tita, napikot siya, kagin kasal siya sa iban nga babayi. Tuman ko nga ginbatsyag ang kasakit sa panghitabo nga to, tita. Sobra pa ako nga napatyan sang palangga ko sa kabuhi. Madugay man, antis ako naka-move on, tubtob nga makilala ko si Andy. Siguro, out of desperation, ginsabat ko si Andy, tita.
Mabukod siya, responsable, kag may trabaho. Tita, bisan wala ako sang feelings para sa iya, ginpaminsar ko na lang nga matun-an ko man siya nga palanggaon pag abot sang adlaw. Ginkasal kami ni Andy sa West. May 3 na kami kabulan nga naga-updanay. Pero nga hindi sa gihapon makakasa akon paminsaron si Mark. Masami siya nga unod sang akon niya paminsaron. Bangod si tita, nagaka-guilty ako. Bangod siya sa gihapon ang unod sang akon paminsaron. Pero hindi ko gusto ang ini nga nagakatabo. Bangod sa akon niya paglantaw, nagaluib na ako sa isa ka lalaki nga tampad ang pagpalangga sa akon. Ano akon himuon ang tagpadala? Cecil. Okay, las 2:19 Action Radio, Philippine Standard Time. Kag inyo nabatian mga ka-aksyon ang sulat sa aton letter sender subong hapon nga si Cecil, nga bisan may bana na siya, ginapaminsar niya sa gihapon ng iya nga ex-boyfriend. Nga, of course, obvious, super palangga niya gid. Okay, so sige. Ang advice man ni Tita Wilma, of course, aton niya pagabasahon. Kag sa mga ka-aksyon nga luyag bala magpalambot man sa ila opinion or advice para diri kay Cecil sa aton letter sender, pwede gid nga mag-text sa aton text hotline sa 0963-7570874. Sa liwat, 0963-7570874. Kag sa nagapamati naman via Facebook Live, pwede gid ka madra maka-comment sa inyo nga mga mensahe para sa aton letter sender nga si Cecil. Okay, pero antes nga ang pagbasa ko sang advice ni Tita Wilma para kay Cecil, diri kita anay saya importante man niya pahibalo. Hindi ginaton pagkalimtan ang para naman sa Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Wilma, maayong hapon sa imo Cecil. Salamat sa sulat nga imo ginpadala diri sa This Is My Life. Ang problema mo Cecil kay daw mabudlay pagid sa imo nga mag-move on kay Mark. Una, siguro paminsaron mo nga kung matuod kagid man nga palangga ni Mark, wala siya kung tani mabutang sa sitwasyon nga mapikot kag mapakasal sa iban nga babayi. Kung desidido gid siya sa imo, wala kung tani siya matabo sa amuman nga babayi. Ang pagpikot sa iya hindi lang ang babayi ang may sala, kundi si Mark mismo mayara man sang sala kay kun wala siya nagpatintar, hindi man ina matabo. Sa sini siguro Cecil, makapaminsar ka na nga hindi gid lubos ang pagpalangga sa imo ni Mark. Anyway, ara naman si Andy nga nagdesider agod ikaw ang pakaslan. Ibuhos na lang ang tanan nimo nga atensyon kag pagpalangga sa iya. Tingwa igid nga kalimtan mo nga si Mark kag paminsara lang nga hindi gid man bugos ang iya pagpalangga sa imo.
Kaysa pagligad sang panahon, matun-an mo gid nga palanggaon si Andy kaysa nasiling na time heals all wounds. Padayon na lang ang pagtinguha nga kalimtan mo si Mark kay maabot gid ang panahon nga matun-an mo man nga palanggaon si Andy. Katahom sang advice ni Tita Wilma sa aton letter sender nga si Cecil. Kaya siguro hindi taman siya mabasol kasi syempre grabe yung giguro kapalangga ang isa katawo. Pero amo na gani magluwas nga time heals, God heals gid. So pray kagidya Cecil nga ina nga ginabatsyag mo or ginapaminsar mo makakas na ina sa imo. Oo, verbally speak gidya kay Lord nga Lord please remove this. Ini nga balatsyagon kay may bana na kuya, hindi na ni pwede. So ikaw man lang makabulig sa imo nga kaugalingon. Ikaw man lang makadesisyon sa imo nga kaugalingon. Okay? So pangamuyo kagid nga madula na ina ginapaminsar mo, ginabatsyag mo. Okay, again, hindi lang time heals, kundi God heals gid. So sige. Las 2:24 Action Radio, Philippine Standard Time. Kag sa karon naman mga ka-aksyon sa aton pagbalik, magabasa kita sang sulat nga inyo ginpadala diri sa aton na sulat. Inyo nga horoscope of the day. Ibasahon naton ina sa aton nga pagbalik. Kag of course, ang aton nga verse of the day mga ka-aksyon. So sige, pila ka mga greetings karon man ha, idugang naton ina. Sige? Pero antes sa aton commercial break, di kita anay. Sa ito nanay dira mga kauturan nga ay gusto nila mag-loan, no? Gusto nila kwarta. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kaulog na ngay, sa anong kahintangan, responsable at ang balita, pagdayo na ipalaknan, malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, malasang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamara wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw pinagusto lang sa kamara insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Action Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo,
na narisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Las 2:35 Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Yes, sinasiling ko kaina nga sa aton pagbalik, magabasa kita sa inyo kapalaran, subong nga adlaw mga ka-aksyon, yung horoscope of the day. So, sige. Stand by. Cancer, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. Excellent sa karon ng imo nga abilidad sa sales. Hindi magkatingala nga nagsobrang imo sales quota. Magabaton ka sang bonus. Wow, kag mabakal mo nang himo handom nga salakyan. Congratulations Cancer. Lucky numbers 23, 37, 45, 54. Great Violet is your lucky color. Next is Leo, Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Leo, may wala ginapaabot nga blessing sa karon ang mag-aabot sa imo. Isa katawag sa telepono ang magabago sa lakat sang imo nga adlaw. Lucky numbers 31, 25, 41, 56. Blue is your lucky color. Next is Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Umpisa na sa imo nga creative project. Kag magabaton ka sa good news sa imo nga email. So, i-check gid ang email, Virgo. Kay man, ma-approve na imo nga US visa. So sa mga Virgo dra nga nag-apply sa US visa, i-check nyo dra inyong email basi approve na kamo. Lucky numbers 11, 32, 53, 47. Silver is your lucky color. Next, Libra, Setyembre 24, tubtub Oktubre 23. Libra, maangkon mo na ang kadalagan sa sining adlaw. Padayon lang sa pagtinguha, kay bless ka gid. Lucky numbers 15, 29, 37, 49. Red is your lucky color. Next is Scorpio, Oktubre 24, tubtub Nobyembre 22. Scorpio, matilawan sang panahon ng imong personal relationship. Inausoy mo so karon ang manami nga opportunity. Lucky number is 18, 43, 15, 23. Midnight Lace Blue is your lucky color. Kag sa mga Sagittarius, Nobyembre 23 tubtob Disyembre 21. Sagittarius, ma-love at first sight ka kuno. Kung nag-travel ka naman, may masaksihan ka nga hindi mo gid malimtan. Lucky numbers 29, 35, 23, 54.
Green is your lucky color. Okay, so sige ina ang aton nga first part sa aton nga kapalaran subong adlaw or horoscope of the day. So ang kasugpon sina mga ka-aksyon dugay-dugay ha. Aton ina nga pagabasahon. Ngayong hapon lang kay Miss Virgie Olpinda. Okay, kagina ni nag-comment siya about sa sulat. Okay, subong lang talang nabasa. So, wait na na-include kay Ina. Pero anyway, sige mga ka-aksyon, sa ako yung pagbalik ang kasugpon sa inyo kapalaran subong adlaw. So, standby ka mo dira. Kaya magabalik pa ang This is My Life. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources.
Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history. Las 2:44 Action Radio, Philippine Standard Time. Yes, sige hapon, inyo kaupo diri sa programa This is My Life, Inday Taro. Okay, so sa atong mga ka-aksyon, gali nga naga-travel, wala subong nga hapon, may lang nga pag-travel dira, halong gid, no? Kay kaina, gali bala na dumduman ko, may aksidente dito yan nagluntad sa syudad sa Cadiz. So mag-asawa ato mga ka-aksyon, padulong sila kuntani diri sa Bacolod. Galing paglabot ko na ya sa may Taytay. Alas 9 sang aga kay na natabo dira sa may Taytay sang sitio Lag-asa sa barangay Tinampaan, syudad sa Cadiz. Nahulog ang ilang salakyan sa sa after sang Taytay, basta nagkaya gid mga ka-aksyon. So maswerte lang nga nakaluwas iniyang mag-asawa. So karon gin-refer diri sila sa sa private hospital diri sa syudad sang Bacolod. Kay diri sila padayon pabulong mga ka-aksyon. Halin ini sila sa syudad sang Sagay, padulong gali sa diri sa Bacolod. So hindi mo gid mapaktan ang mga aksidente, no? Sa karon lapas ang naibaluan kung ano ang nangin rason sining paglapaw nila dito sa may Taytay. Nagkaya gid ang ilang salakyan. So halong-halong gid sa aton mga ka-aksyon. Extra gid nga nga pag ulo aligmat gid kita sa aton nga pagbiyahe. Kaya syempre kay naduway mangguruga inulan or basi sige. Padayon pa man ang investigation sa aton nga PNP. Anyway, so stay safe gid mga ka. Kag sa hapon sa padayon naton nga pangamuyo nga matapos sa ining pandemya, kadamo na gid sang nahalita, naapektuhan, nadulaan sang trabaho. Ang iban nagakapilitan nga himos ang hindi maayo tungod kay para may ipakaon sa pamilya. Muna bala mga ka-aksyon, kadamo gid sang mga ginaproblema sa karon. Actually, hindi lang sa Pilipinas ining pandemya kundi bugos nga kalibutan. So padayon lang kita mga ka-aksyon sa pagpangamuyo nga madula o matapos na ining COVID-19 pandemic para makabalik na kita sa normal naton iyang pagpangabuhi. Okay, so sige, angot sina mga ka-aksyon, of course magahalad kita sang isa ka pagpangamuyo. Para man sa padayon naton nga pagpakig-away sa COVID-19 pandemic. Horacio Emperata. Horacio Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya,
para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nalawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Las 2:50 Action Radio, Philippine Standard Time. Yes, kag sa sininga tinion, ato na pagabasahon mga ka-action ang kasugpon sa inyo kapalaran sa sininga adlaw. So, standby. Capricorn, Disyembre 22, tubtub Enero 19. Capricorn, maghalong sa paghatag sang pagsalig. Kaga nagaugyon ang panahon sa imong mga plano. Basta magpaninguha ka lang. Lucky numbers 11, 26, 38, 49. Brown is your lucky color. Next, Aquarius, Enero 20, tubtub Febrero 18. Teamwork kag team building ang yabi sa kadalagan. Maghalong man sa paghatag sang pagsalig sa ibang tao, labi na sa mga bag-o mo lang nakilala. Lucky numbers 23, 39, 46, 53. Brandy yellow is your lucky color. Pisces, Pebrero 19, tubtub Marso 20. Pisces, magapalibog sa imo ang social connection. Magaabot ang oras o kung magaabot sa insakto nga oras ang imo nga pagkinahanglan sang bullying. Lucky numbers 35, 52, 15, 27. Amaretto red is your lucky color. Next, Aries, Marso 21 tubtub Abril 19. Yara ka sa spotlight sa karon sang imong nga personal goals. Umpisahay gilayon, Aries, ang proyekto. Kag sa sining adlaw mangin malipayon ikaw. Lucky numbers 13, 21, 33,
$45. Green is your lucky color. Next, Taurus, Abril 20 to Mayo 20. Taurus, mayara sang magapamalabag sa imo nga plano. Pero, magadaog ka sa gihapon kung magpakabakod ikaw. Lucky numbers 57, 13, 29, 25. Tangerine is your lucky color. Kag sa katapusan, Gemini, Mayo 21 tubtub Hunyo 21. Pag-aatubangon mo, Gemini, ang wala ginapaabot nga galastuhan bangod sa sobra mo nga kalipay. Bangod sa sobra mo nga kalipay, magasobra man ang imo paghatag sang pabor sa iba. Lucky numbers 31, 23, 29, 43. Terracotta brown is your lucky color. Okay, last 2:54 Action Radio Philippine Standard Time. Kag inyo mga ka-action na batian ang inyong kapalaran sa subong adlaw sang Miyerkules, Hulyo 7, 2021. Pero again, sa gyapon, reminders, ang aton iya nga kapalaran or horoscope of the day, wala ina nagabot silingon, nga amo na gid na ang lakat sang aton kabuhi. Kasi kabigon ta ina nga kumbaga giya or guide lang sa aton iya nga padayon sa pagpangabuhi. Okay, so hindi tagid pag ikabuhi ang aton nga mga kapalaran. O kung mga nagakabasahan nga horoscope of the day. Okay. So, sige mga ka-action, antes ako magtakop sa sininga hapon, i-hype ko lang liwat ang Sapniversary sa ARB. Kay man mga ka-action, ang papremyo nga madugay nyo na nga ginahulat ang magabalik na sa DYEZ Action Radio Bacolod. Ini ang sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod Anniversary Special or Sapniversary sa ARB. Ang Action Radio Bacolod ang mag-celebrar sa ika-52 katuig nga padayon nga pagpangalagad sa kahanginan sa maabot iya nga Agosto 17, 2021. May angot sini magapanagtag ang Action Radio Bacolod sang tag 500 pesos nga ayuda sa mga maukod nga tagpalamati bilang tagdaog sa sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod Anniversary Special. Simple lang ang paghahimuon, magtutok lang sa pagpamati sa tanan nga mga programa sa Action Radio Bacolod, agod may baluan kung paano makaintra sa sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod Anniversary Special. Amon nga pagalawagon sa masunod nga mga inadlaw ang pamaagi sa pag-intra sini nga papremyo. Namati ka na, may 500 pesos ka pa. Adlaw-adlaw nga ayuda ang igadulong sa inyo sa number 1 AM radio station sa pinakaulihingan Nelson survey, Action Radio Bacolod. So sa aton mga ka-action, bantayan ang liwat nga pagbalik sang sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod Anniversary Special o Sapniversary sa ARB. Diba? Katahom nga promo ini sang Action Radio Bacolod. Diba, JM? Tahom joy na. Kadlo-kadlo. Gid siya siguro naka-check out na ni siya sang iya nga mga pang add to cart. Okay, so sa aton mga ka-action, probably mga basidason mga inadlaw ma-announce kung saan gini officially mag-start. Pero usually, nag-start ni siya sa mga nagliligad ng anniversary namon. Madumduman ko, August 1, gid ini siya nag-start to hasta nga matapos ang Agosto man. Pero sige, tayo na mga ka-action, galawag ko lang diri sa inyo. Igalawag lang sa mga nagsaka mga anchors sang programa sa Action Radio Bacolod. So, bantayan nyo gid ina ha, kay
Oman bala din ka pa na nga gapamati ka na, may 500 pesos ka pa in kaso ikaw gid man ang madakpan nga nagapamati, te. Tumataginting na 500 pesos. May inog bakal ka na sang sang imong nga bugas. Diba? Okay, so sige. Si Sir Eddie Lawus ng Victorias, nagaupod man sa aton sa sining hapon. Si Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, keep safe always and God bless and more power. Kay Julie Militado Patrimonio, maayong hapon man. Kay, nabasa ko na kaina si Vicente Manlangit Bayabado Jr. Okay. Sige, si Nanay Isabel dra sa Victorias, maayong hapon gid sa imo. Kay sino pa? Okay, you're welcome gid kay JR Tingson. Nagapasalamat gid siya sa pag-greet ta sinisiguro sa iya kagina. Okay, so sige mga kakwan. So again ang programa This Is My Life, live na live sa programa sa official Facebook page naman sang This Is My Life. So i-check nyo dra ha. I-like nyo ang Facebook page isang This Is My Life. Ang profile photo dra si Tita Wilma Sugaton. So dra subong nag-live ang Action Radio Bacolod This Is My Life program. Okay, last stress in punto Action Radio Philippine Standard Time. At least kita magtakop officially subong hapon mga ka-aksyon. Diri kita anay sa aton man nga 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Last stress, Uno Action Radio Philippine Standard Time. Yes, antes ang pagtakop ang aton anang verse of the day from Galatians chapter 5 verse 1. It is for freedom that Christ has set us free. Stand firm then and do not let yourselves be burdened again by a yoke of slavery. Okay, so sige, madamo gid nga salamat mga ka-aksyon sa inyo naman nga pag-upod sa akon sa sining edisyon sang This Is My Life, Wednesday edition, July 7, 2021. So keep safe gid kita mga ka-aksyon and God bless us all. Ani naman si Inday Dorel, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio! Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,
Serbisyo Publiko. Aksyon Radio.